Salamat, no. First tanaw tanay ko anong meaning sang poor eyesight, no. Kay kun may ara sang iban nga blurred, may ara man yan sang iban nga hindi nagikita, no. So kung iaton nga istoryahan ang hindi nagikita, ti medyo daw severe gid na nga problem, no. Ang mga common nga mga rason, siyempre yung mga aksidente, yung mga glaucoma, diabetes, mga iya sa mga tigulang nga masakit nga medyo nagahina-hina ng ila pananawan. Tapos may ara man sang tawag nga poor eyesight pero pwede pa man masalbar kung person ang katarata, kung gusto nila ipako ang katarata, pwede pa man ma-restore ang vision. Amo na sila ang usual nga causes ang tawag naton nga poor eyesight. Kung sa karap naman, ang karap yati kakita man, hindi lang ya perfect. Muna silang kalabanan sina ala sa edad, ang iban antipara lang gali kinanlan, tapos ang iban may mga biti sa mata nga nagakos ang karap pananawan.